pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo suno kay San Marcos. Imaya sa Ginoo. nag-abot sila sa Heriko sang nagapagwa na ni na si Jesus sa santo nga banwa upod sa iya mga gintutunan kag sa madamo nga mga tawo isa ka nga nagapakilimos nga ginengalanan kay Bartimeo anak ni Timeo nagapungko sa higad sang dalan sa pagkabati niya nga nagaagi sa si Jesus nga taga Nazareth nagsingit siya Jesus anak ni David kaluuyi ako Madamo sa mga tao ang nagsaway kay nagsiling sa iya nga maghipos siya pero nagsingit pagid siya sing mabaskog Anak ni David, kaluuyi ako. Nagdulog sa si Jesus kag nagsiling, taw ganin niyo siya. Ganik tawag nila ang bulag. Kag ganan siya, magkalipay ka, tindog ka, kay iya ikaw ginatawag. Iya hinabuy ang yakunok, gulpis siya, tumindog kag pumalapit kay Jesus. Si Jesus nagpamangkot sa iya. Ano ba lang luyag mo nga ko sa imo? Ang bulag nagsabat, manunudlo, luyag ako makakita. Si Jesus nagsiling sa iya lakat ka, ang imo pagtuo nag-ayos sa imo. Sa gilayon nakakita siya kag nagsunod kay Jesus sa dalan. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Sa kabuhi ni St. Francis sa Basisi, ginasaysay nga sa isa kaadlaw na sugata niyang isa ka tawo nga wala nagahigugma sa Diyos. Ginhagad siya ni St. Francis nga maglakat upod sa iya, kag nagupod ba ng tao, nagalakat sila sa dalan nga wala lang hambal-hambal. Tubtob nga nakaabot sila sa isa katao nga nagahigda sa dalan, bulag kag paralitiko. Ginpalapitan siya ni Saint Francis yadtong bulag kag paralitiko kag ginhambalan. kung buligan ko ku ikaw nga makakita, higugmaon mo bala ako? Nagsabat ang bulag. Hindi lamang higugmaon ko ikaw kundi ihatag ko akong bugos sa kabuhi sa pag-alagad sa imo bilang imo ulipon. Gintulok ni St. Francis sa basisi, yan tong tao nga wala nagahigugma sa Diyos kaginhambalan. Kita mo? Ining bulag, kung buligan ko siya nga makakita, hindi lamang higog mauniya ako, kundi ihatag niyang yabugos sa kabuhi sa akon bilang ulipon. Lamang mag-ayos siya sa iya pagkabulag. Ikaw, nga nga hindi ka maghigugma sa Diyos, nga nagtugas sa imo, nga wala sang bisan ano, nga diferensya o kung kapansanan sa lawas. Mga uto dining pamangkot ni St. Francis sa itong tao nga wala nagahigugma sa Diyos. Manami man nga ipamangkot naton sa aton kaugalingon. Nga nga hindi naton mahigugma ang Diyos. Nga nagtugas sa aton. Nga wala sang anuman nga diferensya o kung kapansanan. Kung matabu nga mabulag ka, mapiang ka, mangin apa ka, mangin paralitiko ka, Agayuhon ka sa Diyos, hindi bala nga malipay ka? Ang maghambal ka siguro sa Diyos, Lord, thank you, God, kay mo ako sa akon nga pagkabulag, akon pagkaparalitiko. Ihalad ko ang akon bugos sa kabuhi para sa imo. Kag mabatian ko ini sa madamo nga mga beses sa mga tao nga nagapangayo sa Diyos nga ayuhon sila sa ilabalatian. Apang kinanglan pa bala nga maagian naton ini nga mga kahalitan antes kita magpasalamat sa Dios antes kita maghigugma sa Dios antes kita magalagad sa Dios nga asubbo nga maayo ang aton lawas kag wala sang, bisan ano nga kahalitan nga nga indi kita makapasalamat nga nga indi kita makahigugma Kag nga nga hindi kita makaalagad sa mahal nga Dios. Sa Ebanghelyo ginayo ni Jesus ang bulag nga si Bartimeo. Kag siling sang aton Ginoo nag-ayos siya bangod sang iya pagtuo. Ano nga leksyon ang makuha naton sa pagpamalandong sini? Ginasiling, there is a blind man in each one of us. There is a Bartimaeus in each one of us. Tagsa-tagsa sa aton, may pagkabulag. Hindi physical. Apang ang pagkabulag, spiritual o konmural, na sa madamo nga tiyon, mas lala pa sang sa pagkabulag, physical. May kilala ako nga bulag, alinpas ang pagkatao niya si Andres taga ni siya, nakapangasawa man siya sang bulag pero never ko gid sa iya bisan isa ka nga naghinulsol siya bangod kay bulag siya nga akay bisan bulag siya makahimo siya sang normal nga mga butang nga ginahimo sa indi bulag Nagasagubs siya, nagapamisak siya sa kahoy, daw hindi mapatihan. Kagsubong subong iya baka makapangmasahi siya. Pudang iya asawa nagapangmasahi sila. Sang na-assign ako na diri sa Don Benito Hospital bilang chaplain. May regular akong schedule agod nga magpamasahi sa iya. Kag kun isa wala siya sang upod. Mapadulong na na siya sa higad sang karsada. Balana niya magpauli, bisan siya bulag. Wala sang pagpamasol. Ngani nga siling ko, pun ka isa, mas paayo pa ining mga bulag sa mga tao nga makakita physically. Kaya nakasiling man ako kung ka isa, is, I think the worst form of blindness is spiritual and moral blindness. Paano naton mahibaluan kung nagaantos kita sa pagkabulag spiritual o kung moral? Una nga rason. We are suffering from spiritual and moral blindness if we see no reason why we have to thank God. Kung bulag kita sa pagtanaw sa kabangdanan, kung nga ah, dapat kita magpasalamat sa Diyos wala na nagasimba, wala na nagapangadi. Kaya kung pamangkoton mo nga, away sila nagasimba ka nagapangadi, sabton ka pa nila, why should I? Nga, nga masimba ako, Ngaa nga ang nga mga di ako. Kaya ang ini nga mga tao, nagasiling nga sila, Kristiyanong, katoliko. Kapang hindi nila makita ang rason kung ngaa nga dapat sila magsimba. Hindi nila makita ang rason kung nga nga dapat sila mga di. Hindi nila makita ang rason kung nga dapat sila magpasalamat. Agang masubo. Kayang ining mga tao nga may pagkabulag ka kaangay sa ni kun kay isa yara mismo sa sulod sang aton mga panimalay. Aton asawa, aton bana, aton kabataan we are suffering from spiritual and moral blindness. Kung hindi kita makakita sa rason, kung nga ah, dapat kita magpasalamat sa Diyos. Apa nga, ah, nga dapat gibala kita magpasalamat sa Diyos. Mahimo natin ina, kung hindi kita bulag sa pagtanaw, nga ang tanan nga mga maayo, nga mga butang sa aton kabuhi, naghalin sa mahal nga Diyos. Kung makita natin nga wala kita may nabaton, anong nga bisan ano nga maayo nga mga butang sa sining kalibutan, kung wala ina ginhatag sa Diyos. Kung wala mo ina makita, bulag ka, spiritually and morally. Ikaduhang rason, o kung kabangdanan, kung nga ang makasiling kita, nga bulag kita, kung nadula na ang aton ginatawag sense of sin. Bulag kita kay hindi na naton makita nga kita makasasala. Bulag kita kay hindi na naton makita nga kita nakasala. And this is very common nowadays. May mabatian kita. Kadamo sa aton mabatian, sa bibig sa mga tao nga nagasiling, wala ako iya sang sala. Well, in fact, we know ang inang mga tao nga nagasiling nga wala sila sang sala. Kadamugid sang may nahimo nga sala, batok sa mahal nga Diyos, batok sa ila isig katawo. Nga abulag kita, kay hindi na natin makita ang aton pagkamakasasala, kay feeling natin maayo na kita nga tawo. Feeling naton maalam na gid kita nga tawo. Apang ti ang ang santo sa kasulatan nga nga kung uh, magsiling kita sa aton kaugalingon nga wala kita sang sala. Ginahimo naton ang pulong sang Dios nga butigon. Bangod kay ang pulong sang Dios nga for all have sinned and are deprived of the glory of God. Tanan kita nakasala araw-araw. Sa huna-huna lang naton, pwede kita makasala mo. Sa pulong naton, pwede kita makasala. Sa buhat naton, pwede kita makasala. Kag pwede gani kita makasala. Sa mga bagay nga wala naton, mahimo. Ginatawag ina, sala sa pagpatumbaya. Kung wala ikaw may nahimo nga maayo sa imo isig katawo, sala Sala mo. Kay gintuga ka sang Dios nga may ikasarang sa paghimo sang maayo. Agud buligan ang imo isig apang wala kasang may nahimo. So sa madamo nga mga beses na kasala agad kita pero may mga tao nga feeling nila wala sila sang sala. The lost of the sense of sin. Nagamuin na ang rason kung nga ang uh, nadugmok kita bilang isa kapungsod nga naputos sang korapsyon. Siling sang aton mga obispo, our greatest shame as a Filipino people is our corruption. Ang pinakadako nga kahuluyanan naton bilang mga tao nga mga Pilipino amo ang pagkakurakot. Nga ah, kay hindi na naton feel nga sala ang pagpangdaya. Hindi na naton feel nga sala ang pagpangurakot. And as long nga amo ini nga consciousness ang yara sa panghunahuna naton nga hindi sala ang magpangdaya, nga hindi sala ang magpangurakot, wala tsansa. Wala tsansa nga magbag kita bilang isa ka pungsod. Na hindi na sala ang imoralidad. Gani nagakabuhi kita sa kabuhi nga puno sang imoralidad. Sa sang mga ginahandom ko gid sa aton parokya. Nga makita naton pag indi kita mangin bulag, nga makita naton ang pagkakinahanglan sa pagbaton sang sakramento sang kasal. Kuntani mabalik ang aton sense of sin sa pagkilala nga ang pagpuyo nga wala mabindisyonan sang sakramento sang kasal isa kadaku nga sala. Apa nga ang nagapabilin kita nga nagapuyo nga wala makabaton sining sakramento sang kasal because there is no longer a sense of sin. Ginatanaw natin nga ang pagpuyo nga bisan wala makasal indi man sala ang easy justification amo ang paghambal nga ti nagahigog nagahigugmaanay man kami nga man kami wala man kami nagaaway bisan nagahigugmaanay kamu, bisan nagapalanggaanay kamu, bisan damo nakabataan ninyo bisan damo ng apo ninyo bisan tigulang na kamo Basta wala kamu makabaton sang sakramento sang kasal, hindi ka mo mag-asawa sa matas ng Diyos kaya nagkakabuhi ka mo sa sala. Ikatlo, ay halimbawa, hindi na naton makita nga sala ang pagpatay. Amo ina nga nag-usugid ang extrajudicial killing Hagbangod ka, hindi na naton makita nga sala ang pagpatay. May mga event o kung may mga kaso sa pagpatay nga nagapamalakpak pa kita. Siling natin bagay gidban nga napatay siya kay drug addict. Bagay gidban nga napatay siya kay salot sa lipunan. Dapat gidban mapatay siya kay wala na siya pulos. The lost of the sense of sin isa ka malala nga pagkabulag spiritually and morally. So ano ang kausa sa sining spiritual blindness? Ang una nga kausa is sin o konsala. Sala, ang sala makapabulag. Kaya primero, daw medyo na konsyensya pa kita apang sa ulihi, nang nanginparti na inis ang aton nga sistema o kung pamatasan. May isa ka kriminal nga nag -confess. nga siling niya sa una niya nga pagpatay kay ginasuhulan siya sa pagpamatay grabe ang iya nga konsyensya hindi siya makatulog halos isa kabulan kaya ang itsura sang iya ginpatay nagasulod sa iya nga paminsaron gani indi sa makatulog apang sa ikaduha ikatlo ikapat kag sa madamo na nga iya pamatay, wala na ginakabig na niya ini nga ang iya nga trabaho nga suhulan para magpamatay sin ang sala makapabulag ikaduha selfishness ukon kadalok kung dalok ka nga tao, hindi mo makita ang iban. Ang makita mo, imo lang kaugalingon. Hindi mo makita ang kahalitan nga madulot sa iban. Ang makita mo lang amo ang kayuhan sa imo nga kaugalingon. Salbaron mo lang ang imo kaugalingon. Bahala na kung mahalita ng iban. Selfishness. Ikatlo, prejudices and biases. Kung bias ikaw nga tao, bulag ka nga kaya kay hindi mo makita ang kaayo sa ibang nga tao. Siling ikaw aw, mango ka, huwag ka nga makatapos. Iimbol ka, pigado ka, wala ka nga magmanggarano no kung magasinso sa ibo kabuhi. Dungol ka, wala ka nga magmaayo. And Jesus suffered the same. Ang aton ginuo ginlanosang sa krus bangod sang prejudice kag sa mga tao nga nagakontra sa iya. Bangod kay ginhusgara nila aton ginuo indi bala anak ini sang panday nga ang uh, nami gid sa magwali sa aton nga anak man lang ini sang panday indi bala taga Nazareth man ini kung prejudice kita, kag kagbayas kita, dira nagahalin ang ginatawag pagkabulag. And fourth is ignorance of faith. Ignorante kita sa aton pagtuo. By the way, nga ang importante ang pagtuo naton. Ayaw man dira ang mga tao, nga dawala man ganit nagatuo sa Diyos, daw matawhay man ang ila pangabuhi nga ang importante ining aton pagtuo kag nga importante nga mahibaluan naton ang mga bagay na hanungod sa aton pagtuo mga utod kung hindi importante ang pagtuo kung hindi importante ang simbahan wala na inigintukod sa aton Ginoo ang pagtuo naton among nagahatag sa aton sang kaatagan sa madamo nga mga butang na hanungod sa aton kabuhi ang pagtuon naton amo ang nagagiya sa aton. Ay nagatudlo sa aton kung ano ang imu imuon naton nga matarong suno sa kabubuton sang Dios. Agud indi kita madala sa kalaglagan, sa kahalitan subong kag sa palaabuton. If we have faith and if we know our faith, siguro gid naton ang aton kaluwasan. Gani hindi kita magkaingit sa mga tao nga daw feeling naton maayo man ang ila bisan wala sila sa pagtuo. Nga tanaw naton daw maayo man ang ila pagpangabuhi bisan wala sila nagapati sa Diyos. Biktima sila siguro sa sirkumstansya kung ngaa nga nangin sila. Apang kita nga gintagaan sa ginatawag gift of faith, dapat kita mangin mapinasalamaton kag i-consider gid naton ang aton pagtuo kag ang pag pagihibalo na hanungod sa aton pagtuo bilang isa kadako nga bagay agod nga makabulig sa aton para sa subong kag para sa palaabuton ang pagtuo ginapaanggid ini sa suga o sa kapawa na kun ara kita sa kapawa makita naton ang mga bagay sa aton kaugalingon, sa aton kabuhi, kag makita man natin ng iban. Kag sa pagkamatuog ang aton ginoon na gasiling, I am the light of the world. So ano ang dapat naton himuon? Ang himuon naton, ang mga katulad kay Bartimeos, magpalapit kita sa aton ginoon. Magsinggit kita sa pagpangayo sa bulig sa aton ginoo nga puno sa pagtuo. Magpangayo kita sa aton ginoo nga uh, katulad nga wala sa bisan sino nga sarang nga makaupang o makapugong sa aton. Batian ninyo sa Ebanghelyo sa nagsinggit si Bartimeo, Son of David, have mercy on me. Ginpunggan siya sa mga gintutunan, hipos, di ikaw sagi kay mo singgit da. Pero ano ginimo ni Bartimeus? Naguntat bala sa pagsinggit, wala. He shouted all the more. Gintudo pag niya ang iya nga pagsinggit. Nagdirigin pakita niya ang iya handom nga makapalapit sa aton ginoo agud makaa makaagom sang ginatawag iya nga healing o pag-ayo sa iya nga pagkabulag. Gani sa Sininga Domingo, ginaagda kita sa aton ginoo na magpa-check up sa aton mata to have an eye check up. No? Hindi mata physical, hindi ang aton mata nga nagabulig sa aton agud makita naton sang lubos ang aton kaugalingon. Kaya kung makita natin nga may pagkabulag kita, sundon natin si Bartimeus. Pangayuon natin sa aton ginoo nga kita makakita.